Kag sa Good Vibes sa syudad sang Bagoy sa ka-virtual switch-on ceremony ang ginpatigayon sa sa ulog sang bulan sang Pasko. Iniagud to mabatyagan sa gihapon sang pumuluyo ang espiritu sang Pasko sa tunga sang pandemya. Atong saksihan sa report ni Marty. 5, 4, 3, 2, 1, go! Ginpangunahan sang alkalde kag vice alkalde sang Baguio City ang virtual switch-on ceremony of lights nga nasaksihan sang publiko live kagabi pinaagi sa social media page sang syudad nga The City Bridge. Bangod ginadumilian ang pagtililipon sang pumuluyo sa tunga sang COVID-19 pandemic, ginpaagi na lamang sa isa ka virtual ceremony ang switch-on sang masanag kag matahom nga mga Christmas lights sa public plaza sa City Hall kag Bantayan Park sang syudad. Ginlunsar man sang syudad ang Adopt a Tree Christmas program kung sa diin kada talatapan sa gobyerno ang nagbutang sang dekorasyon sa mga puno sang kahoy sa nagkalain-lain nga lugar sa syudad. Ginahaylo sang lokal nga panguluhan ng publiko nga maglagaw sa ini nga mga lugar para mabatyagan ang kasadya sang Pasko. Pero ginapahanumdum nga magsuksok sang face mask kag magsunod sa local health protocols para malikawan nga malatnan sang virus. We were able to make the City Plaza and Bantayan Park a Christmas haven where everyone can stroll and enjoy the holiday ambiance. But we are giving our reminders to our public to strictly follow our health protocols, practice physical distancing, and always wear face masks when going around these places. The anticipation of a festive season, therefore, is apparent even amidst the pandemic. However, we must remember that the traditions surrounding Christmas are now facing the challenge of keeping everyone safe and virus-free. Thus, it is deemed proper to have a set of activities and programs that would consist of the new normal that would comprise the Bagonhon Christmas celebration. Gindugang pa sang alkalde nga hindi dapat manginupang ang pandemya sa pagsaulog sang tag sa kapamilya sang Pasko nga nagapanumdum sa aton sang pagkabunag sang manluluwas nga si Hesukristo. Marty Go para sa Digicast Negros.